Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Action Radio Philippine Standard Time, 1:41. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras gidulong sa kaalwan sang Decolgen Forte. Clog nose and headache? Take only Decolgen Forte. This portion is brought to you by sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Kag syempre, welcome naman sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Karon iya nga adlaw Biyernes. And again, thanks God it's Friday to GIF kita. Ara na kita sa karon sa Oktubre 31. Isa na lang kaadlaw ang nabilin. Kag magatakop na ang bulan sang Oktubre, syempre, Tito Wilma. Kag kita naman mag-isaulog sang All Saints and All Souls Day, Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Kung ano man ang inyo dira mga plano, pwede nyo man mag-share kay Tito Wilma. Kag last Saturday, aton man istoryahan dari, kaging share man ni Tito Wilma sa inyo, no? Ang mga nagkalain-lain celebration sang Fiesta Minatay sa nagkalain-lain ka mga pungsod. So, okay man, sige lang, Tita Wilma, ito man pagpangamusta dira sa ito mga palangga nga mga tagpalamati, labi na karon nga iyang nga adlaw, matugnaw, mabugnaw, maulan, o na nga ton sa ni panahon. Pero syempre, bisan paano hindi natin malikawan ang aton sa ni countdown before Christmas Day. Ilan na lang, Tita Wilma, kadlaw man? Ha? Sing a song. 56 days before December 25, Christmas Day, and 63 days before January 1, 2021. Magkasiling na kita ti Happy New Year. Bala mangin happy ang atong 2021. Kabay pa. No? Padayon kita. Ara naman si Tito We. Tito We, udgid man. Padayon kita, kag padayon gid ang aton sa ni pagpakig-away sa pandemic sa karon, di ba? Ang COVID-19. Pasalamat kita bisan paano, pero ang aton man pagpahinumdum sa inyo sang aton man mga dapat kag hindi naton dapat himuon. Amo nang hambal naton hindi anay magpasaway, di ba? Hindi anay magpasaway kag kinahanglan gid mga palangga naton nga mga tagpalamati, ilabi ng aton mga senior citizen. Nga kabalugid ako nagapanghakroy, kay hindi sila makapagusto sa pagpasundayag sa gwa sang ila puluyan kag magalagaw-lagaw kundiin. Pero sige lang, importante maayo lang na maayo ang lawas kag malipayon upod sa inyo pamilya bisan may mga pag-antos kag sakripisyo kita nga ginahimo adlaw-adlaw tungod sining pandemic nga aton ginapangatubang sa karon. Kag ti sa gihapon kita diriya sa syudad sang Bacolod, dakbanwa sang Bacolod, na paidalom ta gihapon sa general community quarantine. Tihulat man kita kung bala ini mapahagan-hagan, kung bala ini mangin modified or whatever. So hulat man kita sa desisyon sang aton sa mga opisyal sa gobyerno diri sa dakbanwa sang Bacolod. Syempre, ang sa aton man probinsya sang Negros Occidental kag kun anuman ang desisyon sang National IATF
especially sa aton Presidente Rodrigo Duterte. Hulat kita dira, basta magpakabuot lang kita kag masinulundon. Mga pasaway, amat-amat naman nga nagaganhagan-hagan, pero may iban nga amat-amat naman baw daw wala na pamatyaga ninyo. Amo na balta, hindi kita magkumplaser, hindi gid kita magsali. Man kung gulpihon gani, hay gid. Anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Kag syempre man tawi sa paghatagliwat sa nga update sa COVID-19 sa nahambal na naton kay kada hapon ginapabatigid naton, especially ang diri sa aton iya sa Dakbanwas ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad kada hapon, Lunes, tubtub, Sabado. Kamusta dira iya sa inyo? Maulanon o kun hindi? Kamusta man? Bukati sa tiun sa nga panahon sang maulanon nga sang maulanon iya, di ba? Kadamo sang aton ginapangatubang masakit, balatian nga ma-experience naton sa tiun nga maulanon, sa tiun nga mabagyuhon, mga problema nga aton ma-encounter, nagdugang pa ini nga nangin prioridad naton nga ginatubang sa karon ang COVID-19. Actually, diri sa Dakbanwas ang Bacolod kahapon ang bag-o nga kaso pulo kag ang aktibo sa COVID-19 diri sa Dakbanwas ang Bacolod nagalabot na lamang sa 279. Sa kabugusan, may 4,771 kita ka mga kaso sa COVID-19, pero ang mga nag-alalayo naglabot naman sa 4,366. Kaya ang bago nga nag-alalayo kahapon, 11 ka mga kauturan naton. Kag salamat kahapon, wala isang kabuhi nga na dula man, nagapabilin sa 126 ang nadula tungod sa COVID-19. Diriya sa Dakbanwas ang Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental, ang nagduga nga bago nga kaso, 62 or 62. Diba? May kabugusan na ang probinsya nga kaso sa 4,768, di ba, Tita Wilma, no? 4,768. Ang ato naman pong Sud Pilipinas sa kabugusan, may 376,935. So, out of 376,935, ang mga nag-alalayo or mga naka-recover, nagalabot naman sa 329,848. Sa bilog naman nga kalibutan, tawe pila na, may 45 milyones na, 321,659. Ina ang eton sa ni-update iya sa COVID-19 sa nahambal na naton. Pero, kumusta hoy naton ang dalagan man sa aton sini panahon, Tita Wilma? Kabalugid kita, na nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo, kagagin tawag na ni siya nga si Typhoon Rolly, pero mas pagid ni siya nga nagbaskog samtang ara siya sa bahin sang Philippine Sea. Kag sa latest weather bulletin sang pag-asa sa karon iya nga adlaw, ang sentro ni Bagyo Rolly katapusan nga nasiplatan sa kalayuon nga 1,600 kilometro sidlangan nga bahin sang Central Luzon. Ang kuniya ang puwersa na ang kuniyang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 165 kilometro por hora. Malapit man sa sentro, kag may pagmadlos nga nagalabot sa 205 kilometro por hora. Nagahulag ang bagyo sa kada sigon nga 15 kilometro por hora, ang iya sinidireksyon pa nakatundan, di ba? Kag suno man sa pag-asa, ang mata ni Bagyo Rolly magalandfall sa diin, Tita Wilma, Aurora, Quezon area. San-o sa maabot nga Domingo sang gabi, kung hindi gani Lunes sang kagahon. Pero siyempre karon nga adlaw ginbatak na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa pila iya ka mga probinsya sa Bicol region. Di ba, Tita We? Yes.
Visayas. Kag sunod sa pag-asa ang tro sa nga typhoon rolling nga ini, amo ni siya ang nagadulot sang mahuyang tubtob sa kasarangan kag kun kaisa may panalagsaman nga pagbubo sang ulan sa bahin sang Bicol Region, Visayas, Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula. Tibuas naman nga adlaw, Sabado, hindi gani sa Domingo, magadulot naman ini sang mabaskog tubtob ba mabunok gid nga pag-ulan titawe no sa bahin sang Northern kag Central Luzon kag sa Bicol Region. Kabalo naman kita nabatihan man naton diri sa Visayas ang aton sinipanahon bisan magwa kita tanglaon tang kalangitan ang galom, di ba? Magalumon gidya. Eksperyensya kita sa mga pag-ulan-ulan, may pagpanagob ina sa nahambal man sa nga pag-asa tungod sang tro sang typhoon Rolly, di ba? Kag ang ato naman temperatura nga mabatsyagan, baw mabugnaw kaya na halin kaina sang kagahon at 25 degrees to 25 degrees to 29 degrees Celsius. Pero subong gidya nga oras mabatsyagan naton diri sa Dakbanwa sang Bacolod 28 degrees Celsius. Bisan hingalit lang nga nakita naton kaina ang silak sang adlaw ang kainit na kagkasanag ni haring adlaw nagbutlak siya alas 5:51 sang kaaga kag magatunod siya karon temprano pagidya sa hapon alas 5:28. Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time. Dugang lang gid naton, gamay lang gid Tita Wilma, ha? Gamay lang gid nga dugang naton nga update. Hindi kay subong balami na siplatan ko to nga ang ido gina-train nila para nga ila ma-detect ang may COVID nga tawo, ha? So, isa iya ka canine service company from San Jose, Antipolo City ang nag-train sa mga ido, no? Ila ni ginahanas ang abilidad sa mga ido para ma-detect ang mga tao nga nagpositibo sa COVID-19. Ang hambal gani ni Ray Tabares sa Universal Canine Training and Services, pulo ka mga ido, titawe mo, no? Pulo ka mga ido ang ila gina-train sa sulod na sang 4 ka bulan para ma-detect ang isa ka individual nga nag-positive sa test sang coronavirus. Nan. So this time sa COVID gina-imprint nila ang COVID-19 nga specimen. Pagkatapos ginagamit nilang specimen from COVID-19 patient nga nag-positive. Kag pagkatapos hambal ni Tabares ginakuha nila ang face mask nila, ang laway kag ang ila sini panapton nga may balhas no sa mga nagpositibo. So far, sunod sa kay Tabares, amo pa lang ng ilan na detect ako ang kuhaon ang ilang mask, ang ilang balhas later on na ti gusto naman nila hibaluon kung bala may COVID-19 ang tawo kung paagi sa ila balhas mahibaluan. Ti masimhutan sang ido kun ina epektibo na. Pero ang mga pungsod naman pareho sa Finland, Germany, Iran kag France, nag-umpisa man sila sa pag-train sa mga ido para ma-detect iyang mga pasyente nga nagaangkon sang COVID-19. No? So, mayo gid no? May na kay para mo kabudlay. Hindi kang ti mapati man kita nga ido kita gina-train ganito we. Kag ila pa na gina-prove subong kon effective ina or hindi. Ari isa pagyed, Tita Wilma. Gamay lang gyed para sa itong sa mga kauturan nga formal na nga ginpabutyag sang Energy Regulatory Commission kun ERC ang pagpalawig sang pulisa nga wala sang customer nga mautdan sang kuryente until the end of the year. Hasta matapos ang tuig. Ang hambal sang ERC, ang makabenepisyo diri sang husto ang mga customers nga nagakonsumo sang manubo nga electricity kada bulan. No? Sunod sa ginpagwang advisory sang ERC para sa mga power distribution utilities not to implement any disconnection on account of non-payment of bills
until December 31, 2020 for consumers with monthly consumption not higher than twice the ERC maximum lifeline consumption level. Ginpaitag man sang ahensya nga mga nagagamit sang kuryente ang mga nagagamit sang kuryente nga 200 kilowatt hour kag panubo kada bulan ang mga benepisyo sa no disconnection policy. Kay gamay man lang Tita Wilma mo, di ba? O abi ninyong ang ilan ng advisory effective immediately. Okay. Ina lang ang gamay naton mapaambit sa sining hapon. 1:57 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Siyempre, Tita Wilma, padayon man. Amoy na nga itong sinimatahom nga lelentunon sa karon nga hapon. Para hindi man kamo magpatugnaw, dara hi siniya. Kaya tungod matugnaw, tamaran kamo maghulag. Ano na gani? Yes, Paper Roses. Yes, ang Paper Roses ina version ni Anita Bryant. Halin sa album niya nga Here, Anita Bryant, in your home tonight. Kagamoy ng greatest hits ni Anita Bryant. Kagin record niya nga mga lalantuno 1960. Kagin release in April 1960 man. Kagang songwriter. Kagang songwriter kag composer sinangalalantunon Tita Wilma. Amo si Fred Spillman kag Janice Torre. Diba? Paper Roses, popular nga lalentunon. Kag it was a top 5 hit in 1960 para kay Anita Bryant. And then inaman gin-record ni Marie Osmond sa 1973 kag ang iya sini version nag-top, no? Nag-number 1 sa US country chart. Paper Roses. You seem so full of sweetness. Gamay lamang, no? Nga mga ihibalo natin sa amo iyang alalantunon. Paper Roses. Alauna 58, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Oy, antes man si Tita mag-commercial, bantayan man naton karon ang aton sini. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Stop sa ARB, ha? Kagbantayan man naton ang pagbasa ni Tita Wilma sang isa sa mga entries sa mga nagdaog neton para sa aton ARB for Peace. Dugay-dugay. Pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ana, ano nang nauya ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nakuya ako makulang. Eh, may pigado tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila bilang tapos kita nakakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos nakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadat sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag limit ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Kung sana Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Siya tina Action Radio Philippine Standard Time kag si Tita Wilma magapaalam man magapaalam na naman Tita We man sa siningabahin syempre magabasa si Tita Wilma sang isa naton ka entry na isa ka entry nga nagdaog sa aton ARB 4 Ps pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom ina para man sa aton mga estudyante di ba ba aton mga estudyante nga mga ginabudlayan sa karon sa ila sini pagtuon especially sa online classes nabudlayan man sa pag-research sang ila mga kinahanglanon. Okay? So, ikaapat na naton ini nga winner. So, sa pag-umpisa naton sang October 27, elementary, isa to ka winner naton, sa Verly Diget, sang Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Kag syempre, kay Roy Vincent Piadoce, sang Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Kag kahapon siya ang entry ni Andrea Padernal Amonio sang kilometrahe 11 Adjinamoto Barangay Taluk Bago City. So sa sini naman nga hapon isa naman ka entry no elementary level na iyan ni Gladys Patricio de la Cruz. So mabatian naton ang istorya no sang kabuhi kag ang kabudlayan ni Inday Gladys. So, ang istorya sang kabuhi ni Inday Gladys, gamay lang ini siya, pero pamatian man naton. Di ba, Tita Wilma? Ini nagasiling, ako si Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old, sang Purok 6, Barangay Magsaysay, Siyudad, sang Cadiz. Tita, ako ang kamanghuran sa apat ka mag-utod. Ang akon mga magulang, nagaedad 13, 17, kag 18 anyos. Tita, nag-eskwela ako subong sa modular, grade 5 na ako. Ang among lugar, madamo ang nagasiling. Nga kung maghaboy ka piso, daw malabot na ang langit. Sakto na? No? Ang iban nga hambal, daw sinsilyo lang plete langit na tita. Bukid na gid ang among lugar, nga napalibutan sang kampo. Ang alagyan, rough road. Budlay man kung kaisa sudlon sa mga salakyan, kalabanan, gasakay kami sa habal-habal. Ang habal-habal na tricycle, may tapaludo ang gasakay hasta pa sa babaw atop, di ba? Side by side, back to front kag back pa, di ba? Pasalamat kami tita kay may kuryente na sa among lugar. Ang akon iloy kag amay ta sa kampo lang ga obra. Ara lang sa 700 ang ila makita sa kada simana. Kulang gid ta para ibakal sang amon bugas. Pero makasudan kami uga ka ginamos. Namit na para sa amon niya. Pasalamatan namon tita, kay wala pagid kami ka-eksperyensya nga nagainaway amon ginikanan. Amo na tita, nga
nagahimakas gid kami tanan nga makabutwa sa kapigaduhon. Pigado gid ta. Kaluoy sila mama kag papa nga nagapainit. Gaupod ko ganita, galing hindi sila gusto. Kay base hindi ko maagwanta ang init. Bukid nga daan, kag grabe gid ang init ta. Kun wala nagid iban nga sudan, gapangita kami sang utan. Gaupod ko sa mga magulang ko. Nahuya kami tita, pero may sabor lang. Amon nga sudan, mangayo kami na patis, ukon langgaw, ukon asin. Sa amon mga tupad balay, ay abaw, Bisan asin lang gani, ta amon sudanon, basta makakaon lang kami. Amon ginaobra tita para malimtan ang kagutom, gahampang kami balay-balay. Mangita kami hando nga lugar, tapos dira kami na mapungko, maluto-luto sa mga bulak. Ang amon balay tita, ginpang sugpon nga kawayan. Tapos amon palibot, kampo na tanan. Pero hindi na sa amon. Ang amon bibalay tahambal ni mama, kun lakton, mga lapit 3 ka oras. Sang una tita, nag-obra si mama sa tawo, dira sa Bacolod. Sang ulihigin upod yako. Nakabati siya tita nga may nagabulig sa mga bata kag mga pigado. Ang ginhimo ni mama, samtang gaobra siya, ginpatinerya ko sa isa ka babayi para may mapakaon sa akon sa Bacolod. Hidlaw-hidlaw na ko kay mama ta, galing kay hindi ko gali pwede sa ginaobrahan niya. Gahibi lang ko na sa kilid sang balay, galing wala ko ginapakita. Kay nahuya ko kay maninay, kay maninaya. Pero sang ulihi, ginapatuon ako nila, nasadyahan man ko. Tapos, ang 2 ka bulan, nagbalik kami tita sa bukid. Sa subong ga eskwela na ako ta, grade 5, modular kami. Hindi ko ta alam, budlayan ko sang math bala ang magsuma. Sila mama kag papa hindi man makabulig kay hindi man sila kabalo. Ginapabayaan ko na lang ang mata. Gahulat ko kung may makabulig da sa akon sa amon lugar. Ang mga ansiran ko hindi man ko kabalo kay may ara gid nga dapat pangitaon. Hambal ko gani tita maayo ang iban kay may nanay nga kabalo. May gamit sila nga makapangita sila answer kag makapasa. Kisa, ginapasa ko na lang taakon module pero gapati ko nga makahalin gid ko di sa lugar namon kag makapangita nami nga obra. Sang una daan ta, gapabulad man ko sa init. Kay gaupod ko sa ila ni mama, ginabisan, ginahambalan ko nila nga indi. Gapanghilamon kami. Nagpadala ko ta sang sulat. Ginbuligan ko sang Sewing Legacy Movement. Sila na tita gahatag sa amon sang bugas kung wala na gid kami makaon.
Kag tani mabuligan nyo man kami. Bisan cellphone ta sa akon, kay para magamit ko, kag magamit sang mga magulang ko. Magamit namon tanan. Gladys Patricio de la Cruz. Amo ini ang kabugusan sang istorya sang kabuhi sang pulo katuig nga bata dira sa may Cadiz City, no? Sa Porog Zone 6, Barangay Magsaysay. Tuod gid man. Ginabuligan sila sang Sowing Legacy Movement kung wala sila sang makaon. Abi ninyo kung lantawin naton ang sitwasyon sa mga kabataan nga ginabudlayan nga mayandom sa ila kabuhi kasakit. Pero sa imo Inday Gladys, pasalamat kid ang ginikanan mo tungod bisan paano mataas ang hando mo. Nga makatibawas ka mo sa inyo sitwasyon, makatibawas ka mo sa kapigaduhon. Magpakabakod lang ka mo. Buligay ka mo nga mag-utod. Kay nga ang Dios nagatamod gid sa inyo, kag ang Dios ara gid sa pag-ubay sa inyo para maangkon man ninyo ang maayo nga pagsinalayo kag pagpangabuhi upod sa inyo ginikanan. Hindi bala? Yes, padayon na lang ang inyo pagsakripisyo. Pero makita naton nga sa pihak sang kabudlay nga inyo sinigina antos. Ang namian ko lang di bala, imagine nun mo lang ha. Sa isa kasi man na maka-income ang iya siniginikanan nga nagaobra sa kampo 700 pesos. Bisan ano lang basta may sabor nga masiling nila sudan nga makakaon sila upod sa mga utod dya. Ang nami lang da, kambatian halin sa kabataan. Nga mi isa ka bes, wala sila makabati nga nagaaway ang ila ginikanan. Isa ka punto, no? Nga isa ka maayong ehemplo para sa ginikanan kay tituon man. Hindi normal sa relasyon nga wala sang away-away. May ara man ina o galing kay ang ginikanan, hindi sila gusto nga makita sang ila kabataan ang ila sinipag-away. Ginaako sang bata, tita, hindi man gid ko alam, ha? Hands up gid siya sa math, kung magsuma-suma na, sinsara na bala, pero wala gaampo ang bata sa iya mga handom sang kabuhi, di ba? Nagpasimpalad siya kag sa gihapon nagapaninguha nga masabtan ang ila kinahanglanon sa module nga maka-answer dira kag ila man ma-submit sa ila teacher. Kag ti pasalamat man siya no nga napilian siya sang proyekto sang Action Radio ang ARB4 Peace. Yamong pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom isa ini sa 3 kay nagdaog neton sa elementary level. Ang una tong istorya tong kay Verly Diget nga 10 years old. Ini siya 10 years old man. Kaya nagpabulig siya, di ba? Nagpabulig siya sa Sowing Legacy Movement nga mapadala man na iya sulat para nga makaangkon man sila sang cellphone para maka-research man kag maka-answer, makatuon sang maayo na kag siling niya hindi lang para sa iya, hindi lang siya makagamit, kundi ang iya man mga magulang magamit namon tanan. Balatyagon sang bata nga hindi dalok, kundi may pagkabalaka, may pagkabalaka sa iban niya nga mga kauturan nga hindi lang siya ang nagakinahanglan, kundi sila tanan. Di ba ba? Hindi, tama na ma. Kadugang ko ang dughan ko. Pero sa habal na naton, mga kabataan, kung mamati lang kamo sa mga entry sining aton mga kabataan nga nagdalaog, not necessarily nga mga nagdalaog, bisan pa ang mga wala nagdaog, halos sila tanan makatalandog balatyago ng ilang mga istorya sa kabuhi,
ang ila mga pagsakripisyo kag kabudlay nga himo indi matupungan. Abi mamangkot ko diri sa syudad, kamo nga mga kabataan. Wow, paindis-indis ang kanamion sa inyo mga gadget. Nakabatsyag kamo sang kabudlay pareho sa sining mga kubos nga mga kabataan. Maswerte kamo nga may ginikanan nga makasarang maghatag sang inyo kinahanglanon. Gani magtutom kamo sa inyo pagtuon para hindi man mapaslawan ang inyo ginikanan nga sa sina nga paagi mahatag man ninyo ang kalipay baylo sang ila pagsakripisyo. Okay, sa liwat kay Inday Gladys, Patricio de la Cruz, salamat gid sa imo pamilya, sa imo mga kauturan, kag syempre ginapasalamatan man naton ang Sowing Legacy Movement, no? Kabay pa anak nga sa palaabuton imo gid malabot ang imo mga handom para sa imo kaugalingon, para sa imo mga utod, kag sa imo ginikanan. Alas 2:22 Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto. Okay, madam, yawan na kita dira sa itong mga palangga nga mga tagpalamating nga nagawapod kay Tita Wilma. Karon nga hapon sa FB Live, no? Ngayong hapon lang dira, kasakit sang dughan ni Tita We. Inyo kasakit man? Oo, Tita We, no? Aragaw po sa itong sa sininga hapon si Inday Margie Haniva and Terry Simpron Yong. And the Rose Guevara, good afternoon. Martin Aliling, good afternoon po. Hello, Tita We, musta na? Okay lang. Ahay, kasubo man, hambal ni Inday Jean Officer, no? Kag hambal ni Miss Margie Aniva, kasakit sa dughan sang istorya ni Gladys, but I believe God will bless them to overcome the challenges they face. Prayers. Thank you, Gid Marge, tutod, kasakit sa akong dughan do hindi ko makaya, pero kaya na, ana. Nagapamati lang ko sa radyo, nagahibi gid ko, sang ginapatpat mo, Ma'am Wilma, ang istorya sang 10 years old nga bata. Kasakit gid, sa subong do hindi ko pagani pungga na nga kung sini mga luha, pero okay lang na. Siling ganin ni Severino. Siling ni Severino, mamigo na to galitawa. Ni Eileen Hakinta, good afternoon. God bless. Okay. Virtual Pinda, good PM. Action Tito, watching always from Celine Homes. Halong kagid sa maulanon nga tiyempo. Salamat gidaan. God bless. Emmy Esmeralda Dolido, good afternoon. Tito Wilma, watching from Hong Kong. Thank you, kid. Amor Malayang, Tito Wilma, iyong hapon sa imo. Nini Rodriguez, good afternoon. Action Will, magapamati kudi sa Paglaang Village. Good afternoon lang dire sa imo. Jocelyn Libonda Spiho, yes, mayong hapon man. Action Wilma, good PM katudlo ko subong module sa akong hinablos ay kanami nga tita. Ginatudloan niya ko no si Clarice Mitch Alyarces. Sakto na, Cabarles. Grade 2, nami nga tita. Mayong hapon, Tita Wilma, watching live from Barangay Mailong, Bagos City. Pa-shout out family Lapatan Helarde, Liera Caglobrido family. Salamat gid from Irene Lapatan, Liera.
Tawe, good PM. Tanan always monitor. Samtang gapanyaga, gapamatigid sa This Is My Life. God bless sa imo program, Tita Wilma. Pa-shout out po. Birthday ko ngayon. Wow! Happy birthday, Sherilyn Oro Javier. Okay, tayo nagwita na ka ha. Okay, Tita, good PM. Anong requirements, Tita, kung mag-travel ka halin dito sa Bacolod pa ka doon sa guest setting? No need ka na quarantine, Tita. Ang mga documents mo lang, health clearance mo, barangay, I think, no? Kinahanglan barangay clearance, may ara pa na nan. Mel Chorita Ferrer, good afternoon. Tita Wilma. April May Blanco, Celiadora, good afternoon, Miss Wilma. Yes, thank you, Gid. Ara naman ang aton sa niya money trading, gasulod naman. Miss Heaven, mayong hapon sa imo. Yes, Miss na Alex Montesa. Hello, mayong hapon, Tita Wilma, kag sa imo man. Balikan ta naman na karon ng aton greetings, adugay-dugay. Relax lang dira ang wala pa naton malabutan. Okay. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Sorry, adi na to si Inday, basta VCGs, kay Layan Melchun Store, no? Kay Maki, kay Apple, kay Bunso, kay Wiwi, kay Kartikloy. Sa Family Coronel, hi and hello, good afternoon lang dira sa inyo. Salamat, Gid. Kay dira man sa sulod sa Central Market, no? Mayong hapon lang dira sa inyo, no? Sa mga, dira sa tailoring kay dress shop, sa sulod bala, nalipat ko sa ilang alam. But anyway, kabalugig ko, ara, kamo nagaupod subo nga hapon. Okay, alas 2:29 na Action Radio Philippine Standard Time. Hala. Sorry, gid sir. Ang akon sini nga ipaambit sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati subong hapon since mabagyo na nga aton panahon. Kung paano bala naton preparahan ang mag-aabot nga bagyo, no? Kung paano naton mapreparahan ang maabot nga bagyo amo na nga aton istoryahan. Kung ano mga dapat naton himuon kung may maabot, siguraduhon gid naton kung ano nga signals ang bagyo ang maabot sa inyo lugar. Ti ari kita ya sa Western Visayas, di ba? Kinahanglan lang gid ano gani, kinahanglan mamati gid kita always sa radyo. Tiki kahapon ang ginambal ni Tita Wilma kung may mga pagbaha-baha. Subong kung may maabot ka bagyo. Kinahanglan alert gid kita, updated kita, gani kinahanglan mamati kita sa radyo, tanaw kita television tungod sa mga updates sang pabag-ubag nga direksyon, di ba? Sa pabag-ubag nga direksyon kag ang puwersa sang hangin sang bagyo na kag bisan ni hambal pa lang dagani nila nga signal number 1 lang ang bagyo ginapreparahan gihapon ina kinahanglan gid handaan naton ano man nga bagyo hindi naton dapat
ibaliwala. Hindi kita makasiguro mo, no? Hindi tayo makasiguro sang dala niya sininga ulan. Kung pagid siya, maglandfall pagid siya, no? Kinanglan sunod kita sa advisory nga igahatag sang aton sini mga opisyal sang barangay, kung diin man dira kamo, no? Nga ba barangay, diin nga banwa, diin nga syudad. Kung ila ihambal sa inyo nga kinahanglan ninyo mag-evacuate, halin sa inyo ginaestaran, sunod na lang gila yun. Hindi na kita magpakatig. Kay kabudlay ken, na? Kag siguraduhon lang ninyo nga nakakandado sang maayo ang inyo puluyan nga bayaan. Importante ang aton kabuhi. Ang mga bagay-bagay nga ina, makita pa naton ina, huugin pa nga budlayan ina, pero unahon ginaton ang kaluwasan sang aton kabuhi. Kung naga-estar ka mo malapit sa dagat, kinanglan mangin alerto ka mo, mabinantayon ka mo sa posible nga pagsaka sang tubig, di ba? Dagat, suba, sapa, di ba la? Mga taytay da, mga ginagyan sa taytay, overflow, di ba? Mga dam. Hibaluon man kung bala may ara paandam sang storm surge sa inyo lugar, kabalo naging kita iyang ati lain ang intensity sa mga bagyo mo, naka mga pagbaha sa karon, kay ti kabalugid kita sang dulot sang climate change sa aton, na ang mga lugar ya sang una nga wala ginabaha o kung wala nagalubong sa tubig baha, subong ya ginaigo na, di ba? Na so nagaululupod na ya sa isa ka water resistant, kinahanglan na amo nang himunta ululupod na sa isa ka water resistant, isahon ginaton kabulutangan ang mga importante naton nga mga bagay-bagay dara, na ang mga dokumento, importante naton nga mga dokumento, pareho dira sa mga kaumahan, sa mga low-lying areas, di ba may ara ka mo mga titulo sa inyo duta, ang inyo mga personal nga mga documents ka importante sa inyo mga propiedad, kung may mga passport ka mo, may mga kontrata ka mo, or let's say may kwarta ka mo nga ginaipit-ipit dira, inyo mga alahas, kung may ara gid man, ang inyo mga pictures nga mga importante para sa inyo, isulod ninyo ina sa isa ka water resistant nga suludlan para hindi mabasa, na kag magpreparar man sang bulutangan nga water resistant man para sa inyo mga gadget. Kung may ara ka mo, let's say may laptop ka mo, no? Kung may ara ka mo, may iPad ka mo, kung may cellphone ka mo, kag kung ano pagidira nga gadget, isulod nyo man ina sa isa ka bulutangan nga water resistant, di ba la? Kinanglan preparado gid kita. Kag magpreparar man sang isa pagid ka water resistant nga backpack, na nga pwede man butangan sudlan sang pila ka mga practical nga mga bagay bala, mga practical nga mga bagay tawi man, let's say ilimnon mo nga tubig, na ang inyo mga bulong nga kinahanglanon gid in kaso por kaso, pagkaon, pila ka mga panapton, na nga pwede ninyo magamit kay hindi tagi dya mapaktan, di ba? Kung magbagyo hindi ta mapaktan, gulpi lang gani mahay masin ay signal amo lang kami ni nga ang gulpi lang toy nagbagusbus ang mabasko nga hangin, bo natumbag dia ang pila ka puno sang kao, do hindi ka malumpat, hindi naton mapaktan. It's tungod sa climate change. Kag kinahanglan pagid preparar kita dira sa mga rechargeable nyo da bala nga mga suga nan, kay ti diriya sa syudad, sa mga kabanwahanan niya nga mga kaiping naton, uso ang rechargeable nga suga. Sang una ano gani, kingke, ano pagid na gani ng isa na nga ginabumban magsiga. Dumduman ko, nakita ko na sa uno, tikinanglan may ara man kamo kandila na in kaso nga mapatay ang serbisyo sang kuryente sa inyong lugar, especially kung magbagusbus na iyang hangin, ay automatic na mapatay ang suga. Kinanglan preparado kamo. Kung may ara kamo dira mga kingki, kinanglan may gas kamo nga na preparar. If not, kandila naman. Ipaathagid sa miyembro sang aton pamilya, ilabi na sa mga kabataan, kung ano ang buot silingon sang mga signal sang bagyo. Na kag kung mahimo ba pangabayon ginato ng aton mga anak,
ang tag sa kamiyembro sang pamilya sang ila kooperasyon na tungod dira. Sa panahon nga wala pa ya bagyo na kinahanglan kung inang mga permida bala nagataas ang tubig ti kinanglan lalanguyon kung kisa ako'y kapin pa kung kisa mi ara gidyang kita nyo tong sang nagligad ton ang ginhalitan ni Kinta to sa ibang nga lugar or sa sur nga bahin sang Negros Occidental ang bagyo to, di ba? May 1-year-old nga bata nga naano do masakit ina sa bahin sang ginikanan. If not, ang aton mga kasapatan tungod sang mabaskog nga daludo sang tubig nagakadalat amo na siya bala. What if no, knock on wood, isa sa mga miyembro sa aton pamilya kinanglan tudloan taman sila nga maglangoy na at least bisan paano kung ang tubig maglapaw na niya sa iya height, kabalo siya iya kung anong iya himuon. Kung posible naman himo kita dira sa mga bagay nga pwede magamit nga makaluwas man sa ila. Kung ara dago may mga salbabida da preparar niyo man ila binigay ko na inyo lugar ya balahaon pagid, di ba? Kung may ara da mga inflatable nga mga kagamitan sa inyo balay nga pwede magamit in kaso importante gid na kayo. So inang ato na paambit sa inyo kay tikabalo kita no si Baguio Rolly, although nga hindi ang sentro sang iya sini mga mata wala sa aton pero ang epekto di ba ang andriya sa aton ang troll sang Rolly mo no kinahanglan lang gid kita ang maghalong tagsa sa aton. Okay, Tito We? Mga pamo ka na bala. Pero ang aton anay Zenthone Plus Gold, Tita Wilma. Ina para naman sa ikaayong lawas ng atong mga kautusan. Hi and hello, naman dira oy Anthony Jones sa Siblano Habilio ha. Tita We, good afternoon, monitor lang ko di sa barangay Inayawan Kawayan while nag-answer sa akong modules. Petromax na siya, Tita We. Yes! Oo, nadumduman ko. Bo, salamat gidanak, no? Petromax. Bao, madumduman ginito, no? Inang sindihan, kag huyup-huyupon, bumbahan. Hindi gaway ginahuyup, Tita We. Ginabumbahan na nila. Genesis, sir, good afternoon. Yes, salamat man sa imo, Cathy Veer. Maara si Cathy Veer, nagaupod man sa aton karon nga hapon. Thank you, Gid. Kag ang bata nga taga Kabangkalan sa pinaginpina na amo pagid ni ang grabing istorya siling ni Action Fred sa Langga, siling ni Severino Mamingot. Ito sakit sa dughan na, di ba? Yes, atong yes. Oo, Philia Galero RC, good PM to monitor lang midi. Watching live from Isabela. Salamat, Gid. Jan Z. Alion. Patamyaw ko Arigala Alion. Very supporter, gid kami sa programa mo, Tita Wilma. Oh, so touch naman si Tawe Jansky. Thank you, Gid. Good afternoon. Bagay sa Batman sila, Jean, ni Inday Jean. O, Petromax ta. Salamat. Siling man ni Ibab sa Petromax. Petromax na ginabumbahan. Yes. Amo man si Severino Mamigo. Yes, kadamo gid sila. Ba mga maalam nga mga anak. Tita We, Petromax na kabalo ko na magpasiga gani amo man suga namon sa umay. Yes, no? So kanami lang bala nga maka-relate man kamo dira, no? Okay, hello Tita We, watching here from Purok Sumil Barangay Barangay Bata. I miss you, keep safe always. Harlina Risgado, yes, salamat gid. Salamat gid, girl, and thank you Gid. Kag yes, Tita Wilma, mayong hapon. Yes, kay Nining Malu. Good afternoon, Nining Malu. Kag kay Tuto Larry, no? Sheena Digat Banyara, salamat man.
Kag, usin una man ning nagkurisong, Joanne Domingo, ara na aging tamyaw ka na ni Tita Wilma, ha? Yes. Barry Colodo, Itorzaita. Good afternoon. And Giselle Bernales Amita. Annalie Cornelio Ramos. Good afternoon man. Isa kay Inday Raquel Di Maalada. Salamat man. Kag kay Melchorita Ferrer. Ni Seven Heaven Yes Dine. Rian Montesa. Kag kay Mahinay Nora. Arlene Arhinal. Molenyo. Thank you, kid. Balikan lang kamo ni Tita We. Karon naman dugay-dugay. Ha? Relax lang kamo. Dara. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
dayon si Tita Wilma sa This Is My Life. Alas 2:45 na. O, Tita We, matamyaw tanay happy birthday sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nag-celebrate sa ila birthday today. Yes, happy birthday kay Rollis Dinoy. Happy birthday gid sa imo. Halin sa imo man utod, no? Kay Ronaldine Dinoy. So happy birthday Rollis. Kag halin man kay nanay mo girom kag kay tatay mo Ruming Dinoy. Okay? Kag sa iban pagid naton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sang ila birthday today. Happy birthday kag sa mga magasawa man dira nga nagasaulog sang ila wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa inyo. And God bless. Ay Ruming, Gerom, nagpuli na si Mimi. Si Tuto James studying na. Okay, ang ito na horoscope. Bantayin ninyong inyo text sa zodiac sign para iya karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 30, tuig 2020. Unahon na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio na tao Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Enjoy ikaw sa inyo class reunion. Ano yung class reunion? Virtual, no? Isa lang ang balatsyagon sang kalabanan. Makaangkon sang second chance ang inyo reunion, okay? Sa inyo naman mga Scorpio, may mga oportunidad nga magabukas para sa inyo nga amo ang magabago sa imo or sa inyo kabuhi. Mga maswati ninyo nga numero Scorpio, 4, 10, 7, 50, 23, 35, kag 11. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtub, Disyembre 21. Subungad lang, mabatyagan mo ang serendipity experience na naman o isa ka sorpresang event. Amo yang magahatag man sa imo sa nga maay nga balatyagon karon nga adlaw kag igakalipay mo gid ina Sagittarius. Mga masuwanti mo nga mga numero 7, 15, 25, 31, 12, kag 42. Sapphire blue is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, naman yung mga natao, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Aba, nag-shopping ka? Suno sa imo horoscope, Capricorn? Nag-shopping ka pero wala mo ginakita ang imo gusto baklon, ha? Pero hambal sa imo horoscope, nothing to worry. Mag-aabot gid nga maangkon mo ina. Mga maswati mo nga mga numero 8, 9, 21, 32, 15, kag 31. Dollar green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, ang mga natao, Enero 20, to Pebrero, Jasi 8, abibugusa ang mga handom mo. Ano kit pala mga plano mo sa kabuhi mo, Aquarius, ha? Kag kinahanglan planuhon mo man nga makaangkon ikaw balasang konkreto nga plano kag kung anong dapat mo himuon para matagaan mo ina katumanan. Ha? Okay, hindi ka maghandom ka lang. Wala ka nagahulan. Maswerte mo man dira ang mga numero Aquarius 7, 11, 23, 34, 54, kag 42. Mustard yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, ang Pisces, mga nitao, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Oy, Pisces, ara naman, may bag-o ka nga makilala sa internet. Kag sunuman sa imo horoscope, ma-in love ka dayon sa iya. Ay, ha? Sa mga Pisces, ni nga mga singles, ha? Pero, amo na bala sila nga pulo pa man sa anay, hindi gid mo padala-dala. Lain ang online, lain man ang personal. Okay? Pisces, mga maswerte mo naman nga mga numero, 7, 22, 43, Jesse 8, 35, kag 29. Cyan blue is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries, amoy ni mga natao, Marso 21, tubtub Abril, Jesse 9. Aries, akig ikaw. Kung akig ka, hambal sa imo horoscope, untatin na ng imo pagpamuyayaw. No? Untatin na ng imo pagpamuyayaw. Ha? Ang himuon mo, abi, at tubangang imo iloy, kung may iloy pa ikaw. Ha?
Uluangga ang imo iloy, kag pahalipayang imo iloy karon nga adlaw, kay ma-attract mo man ang grasya sang kabuhi. Inasuno sa imo horoscope karon nga adlaw. Mga maswati mo nga mga numero, Aries. 9, 17, 12, 26, 35, kag 41. Dollar green is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus, ini mga nataw, Abril 20 to Mayo 20, bati, ma-attract mo yung abunansya sa kabuhi karon nga adlaw Taurian tungod sa imo mga pagpaninguha kag pagsakripisyo ba mapisan siya. Pero ugaling, suno sa imo horoscope, hindi mo lang inapaglamuran. Lamuran bala, hindi mo pag-intrahan sang paghingalit sa imo isig kapareho. Hingalit or pagpamintahan. Maswati mo nga mga numero, si Ace, 22, 26, 13, 48, kag 35. Mango orange is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, amo naman yung mga natao, iya Mayo 21, tubtob Hunyo 21, hatagi chance ang nagapangabay sa imo. Hindi mo siya basta lang balibaran. Especially kung may gina-offer siya sa imo. Tunan mo man antes ikaw magdesisyon. Mga maswati mo nga numero Gemini, 7, 21, 54, 43, kag 38. Ubi purple is your lucky color. Yes, Cancer. Mga Cancer, mo naman ini mga natawo. Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Pamati ang imo sini horoscope. Pilion mo ang masanag nga lugar kung magamit ka sang ATM mo, Cancer. Maayo ina iya para nga makalikaw ikaw sa hold up abaw. Amo na to nga kasulod ng payroll. Cancer, hinay-hinay, hindi ka mag-withdraw sa madulom nga lugar nga ATM. Sige na suno sa horoscope sa masanag kay base kon mabiktima ikaw. Okay? Maswati mo nga mga numero 8, 13, 31, 21, 25, kag 38. Lucky color ice blue. Sa mga Leo naman, ang mga Leo na tao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, hindi kaya dapat mapikon karon nga adlaw sa mga joke-joke nila da Leo. Muna siling nila bala nga go with the flow na lang. Enjoy ka na lang upod sa ila. Hindi ka na manginit, Okay na. Kaya sa masamiso no, sa imo horoscope, ikaw man gani nag-aumpisa sa mga joke, tapos ang ending, ikaw mapikon, hindi naman. Friday subong, hindi manginit. Maswati mga numero Leo, 4, 14, 19, 23, 35, kag 34. Emerald green is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao, Agosto 23, Tubtub City, Yambre 23. Ada naman Virgo, padayuna ang imo ginahimo nga social distancing sa imo pagatambungan nga meeting. Abi mo, paborable man ang karon nga adlaw para sa imo man ginaplano nga himuon sa imo kabuhi. Mga maswati mo nga mga numero 36, 13, 31, 42, kag 25. Obe purple is your lucky color. Kag sa mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra, in love gid Japon ang imo ginapalangga. In love gid siya gihapon sa imo. So hindi mo pagdulaon ang iya pagsalig sa imo. Libra, kinahanglan mas mangin mabakod ang inyo relasyon nga duha. Kinahanglan mangin faithful ka suno sa imo horoscope sa iya. Kag kun ano man ang inyo nga plano, updanay man kamo sa pag-implementar sina para sa inyo pala abuton. Libra, mga maswati ninyo nga mga numero, 50, 23, 32, 46, kag 15.
vermilion red is your lucky color. Nabatian nato ng itong tag sa zodiac sign para man sa ito na tag sa ka-horoscope sa karon iya ngadlaw Biyernes, Oktubre 30 tuig 2020. Sa itong dira mga mother tier nanay kag tatay lola kag lola tita or titos nga mo yung nagatipan sa mga chikiting naton, especially sa itong mga estudyante. Nami gidi pa inom ninyo sa ila adlaw-adlaw kada aga Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Isa pa gid ni ka produkto sa Dr. Alfred's nga may US FDA seal of approval. Kay nga ina iya mga produkto sa Dr. Alfred's 100% pure mangosteen natural kag 100% Action Radio Philippine Standard Time. Magluwas na ang aton man anay may ara pag itawe. Ang aton nga DTX 500 capsule. Ha? O ang aton si ni Dr. Alfred's dali lang gid DTX 500 capsule para man sa complete management sang aton liver o kunatay, preparar lang da ang mga may dugay-dugay. Ha? Ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga nagatinlo sa ito na time, may active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants. Ara pa ka mo. Yes, syempre, Tito We, kaya hindi ba na nagambal si Tito Wilma? Magabunot kita para sa aton SAP sa ARB, na? Sa aton SAP sa ARB, ang sulit ang papremyo sa ARB. Magabunot kita, dugay-dugay. Sinuayhan? Yes, sir. Dira sa imo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sinuayhan, Tita Wilma. Ang magabayton sa aton 500 pesos nga cash nga nagaupod sa aton sa sininga hapon sa This Is My Life. Kung ara ikaw din na nagapamati, preparar ang imo cellphone, ara gid sa imo tupad kinahanglan gid. Yes, thanks gid Action John. Ara na siya. Uy, nagaring ang iya sini telepono. Sinuayhan siya, taga diin. Wow. Nagsabat? Hello? Hello, mayong hapon. Okay, mayong hapon, ma'am. Mayong Ay, hapon. Tita We, mayong hapon. Tito, sino ni? Si Arnel. Ay, si Arnel Musguera? Oo, Arnel Musguera. Pila ng edad mo? 47. Arnel, pwede anay ka pahinay-hinay sa atong radyo? Naga-echo ka kag ako. Kasi balo ka bangil-bangil dito tawi mo. Oh. Taga diin ka, Arnel? Taga Hanumanan.
taga Barangay Handumanan. Nagapamati ka subong sa ano nga programa? Sa This Is My Life. Ti sinong imo gina istorya? Si Tita Wilma Sugaton. Okay, thank you so much, Arnel. Congratulations. Salamat Thank you, gid Tita na Wen. hulaton mo lang ang Salamat atong gid. sinipagtawag dira, no? Para mabaton mo imo premyo. Hindi ka na kinanglan magkadto di sa Action Radio kay pwede mo na makuha sa Remittance Center, ha? Salamat kay Tita Wen. Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Anyway, congratulations, no? Salamat din sa inyo pagpamati kada hapon sa tanan nga programa man sa Action Radio kinanglan alert gid, ha? Arnel C. Mosquera, 47 years old, sa Zone 11 Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations sa imo. Madamo gid nga salamat and God bless. Isa man ini sang amon pamaagi sa pagpasalamat sa inyo man padayon nga pagsuporta sa tanan nga programa sang Action Radio Bacolod. Okay, nga ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo sa sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo.
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kag madamugin nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati sa pagpud ninyo kay Tita Wilma sa pagpangamuyo. Kag syempre naman, pangapi na kita. Syempre, aton pagpangapi pud man sa Zeton Plus Coffee Mix, ang kafe ngay mo. Sa Barangay Nabulaw, Sipala City, sa Tribo Aksyon sang Barangay Granada. Madamo gid nga salamat from Alex Montesa. Wow ha! Module. Yes, kay Tata Hinablos ni Wilma, nag-celebrate man daw sang iya birthday. Watching from Parañaque City, Marvel Aleo Padol. Or Pablo, salamat Jansky Alion. Yes, kay Eli Alagon, happy birthday man. Kag kay Sheila May Hanayan Avelino, pasensya gid, pero si Tita Wilma wala na sing panahon pa. Gani kitang magapaalam na, pero ang ito na mabilin nga Bible verse for the day. Halin sa Colossians chapter 3 verse 5, it says, "Put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry." Salamat din mga palangganeton nga mga tagpalamati. I can't say good. Was naman, pasensya sa ulan iton malabutan, standby na sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!